tatay, wala kang mapasal ka. Hindi ako dyan masaya. May kita na. Sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Kinigog mga abiyan ko kay Kristo sa ngalan ni Jesus kagkan sa iya simbahan nagatipon kita sa pagpangamuyo para kay Teofila agon nga ang Dios magdala sa iya sa paghidait kag pahuway nga dayon. Nagaambit kita sa kasubo sa pagbulagay apang ang saad sa kabuhi nga dayon nagahatag sa aton sa paglaom. Lugpayon nato ng isa kag isa paagi sini nga pulong. Apang kung mapatay kita upod kay Kristo, nagatuo kita nga magkakabuhi man kita upod sa iya. Nakaibalo kita nga si Kristo hindi nagid mapatay sa tapos siya mabanhaw sa mga minatay. Ang kamatayon wala na singkahom sa iya. Hinigugma nga mga kauturan ng aton Ginoong Kristo nagkari sa pagbanhaw sa mga minatay. Sa paglugpay sa aton pagi sa iya makaulumpaw nga gugma. Dayahon naton sa Hesus Kristo nga aton Ginoo. Ang pulong sang Dios tagtuga sang duta sa diin si Teofila karon magabalik sa bunya sang kabuhi kag pinatay pagi sa imong tingog pagabukas ang mga lulubngan kag ang tanan nga mga mataro nga nagakatulog sa imong paghidait nagbanhaw kag magaamba sa himaya sang Dios. Ginoo maluoy ka sa amon. Ang tanan nga pagdayaw sa imo Jesus amon manunubos ang kamatayon yara sa imo mga kamuot kag ang tanan nga mga kabuhi yara sa imo kamot kag ang tanan nga nagakabuhi nagasalig sa imo lamang. Ginoo maluoy ka sa amon. Amay namon ngayon sa langit padayaw ni imong ngalan pamabot sa amon ay mong ginharian matumay pagbuot diri sa duta siling sa langit at agan pamilyan sa karon namon sa matadlaw patawaran kami sa kasalan namon siling inapatawad namon nakasala sa amon siling kami panahon sa mga banalay sinunuluwasan mo kami sa kalaot. Amen. O Ginoo, si Teofila nagtaliwanas sa karon sa siningdotanon nga puloy-an kag nagbiya sa tanan nga nagakasubo. Itugod sa amon nga pagpangasubo para sa amon putod nga amon tipigan ang iyang dumanan kag magkabuhi si may paglaom sa ginharian nga walay katapusan sa imo kami tipunon liwat. Kinapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo nagabantay sa aton sa pagsulod ket pagwa kabay nga ang Dios magupod sa aton karon samtang kita magahiwat sa katapusan nga pagpanglakaton upod sa aton utod nga si Teofila. Dalwan natin siya sa tiwa.
the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk on me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hands show me the way. Show the way to live inside your love. Lead me, Lord, all my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone.